Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters kag karon ang inyo alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa balita, sa aksyon. Isibo na walasan sa inyo sa Marilo Action Radio Philippines Standard Time alas 4:57 sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton mga suking at nagparamati sa tabok sa Gadagatan, Islas ng Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Clan Antique, part sa Palawan, part sa Masbate, sa Kuto, Manabutan sa aton sining broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan. Action Report Afternoon Edition Sabado nga presentation Petsa 23. Si 63 dias na lang ang nabilin kag mag-aabot na ang adlaw sang Paskwa. Sirado 70 dias. Goodbye sa 2021. Welcome sa 2022. Inyo patuturan action report after edition sa kalandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sini nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sini nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report. Mga balita kay inyo mabasahan sa patanan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad inyo para tuntunan. Opdag kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Pulgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Torok, Ciudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, isa ka minuto nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa balita, sa aksyon. Mangin katimbang naton sa sininga palatuntunan ang aton sininga Patrol 2. Aton sininga Crosswind Patrol. Pang Sabado nga edisyon. Builog nato na Forza Reaction Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto action Papang Nixon Tahom. Hoy karon nga hapon da mabulubugnaw ang panahon. Da nagatipon ang amat-amat nga pag-itom sang galom sa sur nga bahin sa aton nga probinsya. Ang sa central kag sa northern do masanag-sanag, pero ang sur nga bahin sang probinsya daw nagatipon ang ligom dulom. Bot silingon indikasyon nga do nagatipon ang dalom. May chance naman basi ayhan, magulan naman dugay-dugay. Ay, oo. Ang aton sinilakad sa panahon na alas 3 karon ginamang nga hapon na siplatan sang pag-asa ang LPA na may kalayoon nga 155 kilometro west-northwest sang Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Ining LPA amo man ni ang nagahatag sang kabaskog sang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ nga nagapaulan sa bahin
sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Di kita diri apektado sining ITCZ ang pag-ulan-ulan sa pila ka mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental, including na ang syudad sang Bacolod. Di medyo ulo aligmat lang kita ha. Ang importante gid sa tanan nga mag-alerto gid kita. Alerto kita sa amo ning lakat sang panahon, ilabi na gid sa mga istar bala sa aton nga mga kabukiran, kay ti ang kabukiran naton na halos nagkulokalbo na, gamay itjutay nga ulan, baha dayon. Ay puwerte no, damo nang kululbaan gid. Sa ubos siya way gaulan, pero ang kabukiran gabalbal ang ulan. Damo nang ako kaysa hindi ta malikawan nga nagadaludo man ang puwerte ka Pasko nga karen sang tubi nga nagalabay sa aton nga mga kasubaan. Nga muna kung kaisa ang nagahatag sa pagbaha-baha diri sa ubos sa Kutob Malabayan, sining tubig ulan halin sa aton mga kabukiran. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na nga ti medyo kwan kita, alerto lang kita. Basta gani gaulan-ulan, halong gid kita. Kung kaysa ang pagtupa sang ulan, may pulo pa man para nga pag pulo pa naguob, kag pagpangilat, baw, anda man kita skilat. Ang kilat subong da may buot na, bisan ara ka sa sulod balay, do nagapanigalot pa sa nga magsulod sa imo puloy-an. Amo na ako may mga gamit kamo nga daw lalagson sang kilat, basta nagapangilat, i-unplugged. Labi na gid mga tulo TV ni bla. Ngara iban ko isa nga bisan na puwerte ang pangilat, sige patanaw TV, baw kadelikado. Sa mga uma-uma gani na, ang mga espiyo gani kinatabunan naka tualya mong. May mga best para gani kung kaisa nga pagpati sa aton nga makatigulangan bla. Nga kung puwerte kung ang pangilat, wasag ka lang asin skilid balay mo, lagyong kilat, ambot kunara para gyapon. Amo na ka delikado sang ginatawag nga kilat. Damo na sang mga nagkalamatay. Sa ginatawag nga kilat. Mo na nga halong gid kita. Mga labi na gid ining mga manguman aton lang kung kaisa. Nga bisan nagapanuguob, nagatanong pa kahumay. Baw pag alsa baluta ka mo anay kag mag pangita sang palipdan nyo. Kilala ng palipdan nyo kapanaguan nyo, hindi man ka alamagon kakilat. Mga puno sang kahoy, da paborito man ako isa sang kilat mo. Amo nang delikado gid sa tanan, natawan to ang natabo to sa isa ka barangay to sa Bago City. Natong apat bala ka mga karabaw nga nagapasilong sa puno sa kabayan, di karon kay nangilat ay inigo kakilat ang karabaw. Una sa balita, una sa aksyon. Malaki sa apat to, isa lang tong naigo kag nasintruhan. Nan, amoy na ang tirada da. Ano pang mga bulo balita? By the way, nagpapanaog sang order ang aton sini alkalde sa syudad sang Bacolod,
si Mayor Bing Leonardia. Base sa sining ginpapanaog nga Executive Order number 50 ang pagsira temporaryo sang mga public kag private cemeteries, mga memorial parks sa syudad sang Bacolod halin Oktubre 30 hasta sa Nobyembre 2. Way anay sang may magbisita sa ilang mga minatay. Kostumbre kag tradisyonal o tradisyon na sa Pilipino nga ang pizza 1 kag 2 sa bulan sa Nobyembre tara kita naghatag sang panahon nga bisan paano sa kadali lang makabisita kita sa aton nga mga minatay. Pero tungod sining pandemic may precautionary measure nga ginahimo ang aton sining lokal nga gobyerno sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental, labi na gid diri sa syudad sang Bacolod. Siling ni Mayor Bing Leonardia sa Executive Order number 50 nagasiling hindi anay pagtugtan ang mga pumuluyo nga magbisita sa ilang mga minatay halin sa Oktubre 30 pakadto sa Nobyembre 2. Yang atong sining nga suggestion nga kung pwede palang buwas nga adlaw sugod na kabisita sa inyo nga mga minatay antes pa naman magabot ang Nobyembre 30. Pulo pang hilamon na kamo, pulo paminta na kamo, sindi na kamo sa kandila, halad na kamo sa inyo sining nga mga minatay antes magabot ang Oktubre 30. Kaya pagpatak sa Oktubre 30, way na kamo ginatugtan nga magbisita sa inyo nga mga minatay. Baloon ta na karon sa report ni Axondale kadto nakasiging kadali sa Axondale sa pila diri ka mga sementeryo naton sa Bacolod sa kutob na agyan sa patrol naton. May mga nagabisita na karon temprano pa sa ilang nga mga minatay. It's good to note nga may mga tao na kita, may mga pumuluyo na kita nga nagaduaw temprano pa sa ilang nga mga minatay. Amo nang namida kay at least mapahagan-hagan tan kagutok kag masunod ta ang ginatawag nga health protocol. Pero sa amo na nga mga pitsalin sa Oktubre 30 pakadto sa 2 kung may lubong ginman sang ilaya patay, pwede, provided mga 30% lang ang kapasidad sang mag-upod sa paglubong sang patay. Importante na nga masunod ta lang ang ginatawag nga health protocol. Amo nang pinaka-importante gid sa tanan para malikawan ta ining padayon nga pagwalda-walda kag pagrandadi sang COVID-19. Pasalamat kita diri sa Bacolod daw naganubo-nubo ang aton sini nga kaso sa Manila. Yati may mga Ocean Park na, may mga mini zoo na, may mga sinihan na gani. Ang museum tos Manila bukas na sa publiko pero limitado. At least ang ekonomiya ta bisan paano makahulag na bla. Bisan hindi man dulo diretso, at least makagulugios na ang aton nga mga negosyo. Sobra na 2 ka tuig nga nagsakripisyo kita. Isubong kay medyo naghalog-halog gamay ang aton nga status, especialmente sa NCR, at least bisan paano makagiho ng tao kag maka-banding-banding bisan kadali lang Importante dahil protocol gid sundon ta. Kung anong patakaran sa sina nga lugar like sa mga Ocean Park, sa mga sinihan, sundon ta gid. Parang hindi na magdamo pa ang ginatawag nga paglapta sang COVID-19. Siyado gid ka kwan,
Sado gid ka delikado. Ay, oo. Ano pang mga bulo balita naton diri sa palibot-libot sa aton probinsya? Bantayan dugay-dugay ang report gikan sa aton sining City Hall, New Government Center. Ang balita ni Aksyon na Artay Hupon. Parte sining Comelec Bacolod nakatigayo na nga naka-akomodar sang 2,456 ka mga individual nga nagparehistro sa sulod sang 5 kadlaw. Amat-amat lang. Bantayan man karon ang report ni Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa nasyonal nga mga balita headline, pagkuha sang 1,464 ivermectin trials participants, umpisahan na ini sa bulan sang Nobyembre. Una sa balita, una sa aksyon. China ginsnab ang diplomatic protest sang pungsod Pilipinas. Sa pinakabahin COVID-19 nga ginbakal kag donasyon sa Pilipinas 100 million doses na. Madasig nga pagbuto ginapangabay sang Department of Health kag tigkalalag Christmas parties tugutan lamang exclusive sa mga pamilya lang. Hindi na kamo mangimbitar pa sang iban ha. Ang ara lang sa sulod balay. Kung sino ang ara sa sulod balay nga pamilya, amo lang na anay ang magsilibrar Christmas kag tigkalalag. Hindi na kamo mangimbitar pa sang inyo nga mga kaparintihan kag kapamilya sa iban nga lugar. Para nga ma-avoid taang COVID-19. Wata ka baro ba si isa sa pamilya da karon magtambong sa Christmas party kag tigkalalag may COVID ta. Ubos kamo tanan. Una sa balita, una sa aksyon. Amo nang delikado gid. Ay, puwerte ho. Isi barabarasal sang inyo sa Marilao Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:13 na. Check na nga sila nga Patrol 2. Ato sila nga Crosswind Patrol. Kamustahon tanay paglibot-libot ni Action Dale Salazar sa pila ka mga mayor nga dranon diri sa syudad sa Bacolod. O temprano pang mga politiko sa nasyonal ga pakitang gilas na, ga pulo pabatsyag na. Wow. Ang nagapapili Vice President, ang nagapapili presidente nga si Vice President Lini Robredo di kinabaw. Napalabang iya nga parada kag prosesyon ba? Apektuhan man ang pila ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Ay, puwerte. Pila ka mga individual nga mga senador ari subong diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ay, puwerte. Sige, kabakas-bakas mo lang na kampanya mo. At least kapabatsyag sila, ngara sila. Wow, ang iban mga nagaplano magpapili sa nagkalain-lain nga posisyon. Gatabid buli man sa mga incumbent senator. Una sa balita, una sa aksyon. Gapadikit man. Para nga makaganit. Una sa balita, una sa aksyon. Ay, puwerte. Sige, check na si Action Dale Salazar. Sitwasyon sang Bacolod. Action Dale, may hapon. Yes, Action Eric. Mayong hapon, happy weekend sa mga ka-action natin nga subong nagapahunay-hunay. Sila sinitagtag ka mga puloyan sa mga nagapulo pang piti. Mayon ang dila nga pang-api Action Eric. Diway kita da? Ara! Ara! Sana all! Sana all! Nagapabatsyag. Gani. Amo na nga daw ka bulubugnaw sang hangin Action Dale. Dami inom kape, no? Amo guys, Action Eric. Kadtulong to din sa GND charge kay Action Eric.
Ano na, si... Amo ta kapihan di sa may Kapitulagon na bukas da. bukas hari kami din ito. Aba kayo, gamunok lang ko. Ara na kamo gali da. Kami ka pangapi, sightseeing lang kami dito. Abi ko naghapit kagida ka nagpungko plungkuan. May gina-sightseeing di si Papango. Papang Nixon. May gina-tii di sa... Matsa ko na tiin ni Papang diyang kwan. Ang tilapia. Kaya tilapia ko sa iyang ugsaran to medyo gamay-gamay pa mo. Subong ga lupat-lumpat di mga tilapia sa lagon, no? Yan, imanti. Pero kamusta ang lagon, Dale? May ka-jogging mo ni Oras? May pipila actually ka mga joggers diri subong sa may Capitol Lagoon. Okay. Subong na nagadulom-dulom ang atong sining Kalibutan? Kalibutan pa Tuod, nga no? actually ka. Sa son, pero tinggalom, no? Okay na nag-swing kami to ni Papang dito sa may Alangilan Ganadang area. Dulom to nga actually ka, pero do wala mo nagtupang ulan. Okay. Wala nagtupang ulan pero do may senyales pero kaina fair weather dira sa may area sang east nga portion sa Bacolod City Alangilan. Okay. Granada Action Erika. Kag ti subong diri sa may syudad sa Bacolod do naghahana pa lang. Nahana pala kapag ulan. Amo gid amo na ang inyo sa mga hinalay basi malana. Ti punpunan na kag Teodon na tag para safety Para safety. Kung basa-basa pag ano ito, hindi mo naman bulad sa isulod balay nyo kung may washing machine ka mo dala nga may dryer, i-dry. Ba o kamahal man? Kamahal sang kuryente. Yan, ito ko lang bulad-bulad sa isulod balay nyo para manghinang-hinan di ang dryer kasi actually kamo ning ginang nila kun kinahanglanon gid the next day bala. Gani? Nga hindi pa magmalati, wala choice, no? Kay kun kinahanglan mo gid sok-sokon the next day like mga uniform. Gani? Usara dira ang dryer actually once in a while mausar man. Kung uniform mo tandilya o balaba mo. Correct. Manila kung damo ka extra po kung duwam lang kabilog tiway kagid may mo. Wala gid may actually kundi ubala ba ang balila para magluwas sa lamang kung may mga multiple kadiri nga mga uniform. Gani? Kag kun mayara kadira sang valid nga rason, no? Sa imo sa nga boss. Gani? Nga hindi kita na mag-uniform. Bawod man ti ang aton sini nga panyampo actionary ka hindi mapaktan sa sini nga mga tinion na na-mention mo to si Vice President Lenny. Oo. So may ari actionary sa mayroon na street sang billboard. Billboard ya? May billboard na siya. At saka may mga headquarters sa siguro diyan, no? Possibly actionary kay more on volunteers ng iya mo. Ang mga volunteers ng mula diri sa may Bacolod kag Negros. Di lang billboard yun na butang? Diri sa may somewhere Araneta Street actionary kamo pa ni-check naton kay sa Facebook ko pa siya nakitaan. Dako na nga billboard? Dako nga billboard. Tiyan mo na yung color pink. Ang yes na nga billboard. Damo nag-upod ka na sa parada, no? Damo. Bisan ng mga ido actionary kang may mga breed nga ido naka-pink man mo. Ba? Ano nga tagiya ka ido nga nagulupod man? May ara actionary kay ti ara bala sa sulod na sining nga salakyan. Na-implement na yung mga social distancing. Ti amo na heavy traffic lang sa pila ka portion sa Bacolod City pero sa buti nagtulutawhay. So force dala na natin rin sa mga syudad matapos ning palpagita na sang support actionary sa kay Vice President Lenny Robredo. Ang Robredo show force sila, no? Kay damo-damo ginatos kay mga salakyan actionary kay nag-conversion nagupod sa sining motorcade, no? Kay magluwas dito sa Bacolod kag Negros iban pagig nga mga lugar sa Pilipinas may magintang organized actionary nga ini nga mga program kag activity para ipakita ang ila sining support actionary kay Robredo. Di na si Sarah, why pa na? Sarah Olo. Si Sarah, pati ka din, kapabatsag gid no? Ang ako, ginabatsagan, daw matsyag ko madlagad gid siya mo. Vice kon President man. Depende sa istoryanan na ni Bongbong kaya nagkita ito sila neno. Sa may Cebu. Kadamo sa mga analysis paralysis bla. Siya daw magwa gid ang Sarah bong tandem gid mo. Correct. Base. Kay ti kung wala ka man lang kwanti, pwede ka man gani kay kalakat sa Cebu nga medyo sekreto lang abi nga daw ipahibalo mo gid, no? Ibut silingon nga daw may plano, may tsansa. Ginpaila-ila yan. Ti ang mga ransara ni tito labat sa kudo nabuhi ng ilay nga papensaron ni mo. Nabuhayan sa loob, no?
doon nga nag-file na siya si for re-election bilang alkalde ng Davao City. Tindamo pa. Damo pa chance sa akin, till pa man November 15 ang substitution ni ganito Gani? election Erika. Matya ko damo gining makuan mong makibot gisini mo. Oh, dili nga sa Bacolod, mayara ko action Erika isa ka councilor Oo. nga doon di pa man siya verified. Nga basi ma-substitute. Basi mayara sing sa kakandidato nga ma-substitute for councilor nga posisyon. Bali mabulo sa iya mo na? Mabulos. Oo. Incumbent? Possibly. Ah. Sama na. I-verify natin the next day. Kaya may mga, ba? may mga nag-outik sa ato. Anong rason? Amot lang. Pwede. Pwede na mo. Incumbent ka councilor. Re-election na be. Tapos may mabulos siya eh. Mapabulo siya. Mapabulos. Bali mo na mga angwa siya to siya ang marepresentar. Yes. Ang nag-file sa COCT, mapahuway niya for next year. Tapos ang mabulos siya, tiyan mo naman na ang official candidate action na. Kung natin na. Oo. Natin kay kasi may mga progress and development antes ang November 15. Di matya ko may plano na sa cross kabuhi ya. Base, no? Oo, Kaya mo na lang basta kabalo. Kaya rin sa Bacolod to, wala po ko may na-report action nga substitution, ibalang ng tabo. Oo. Ang nga, ko sa City Hall nga bit. Di pwede ka na makasubstitute tapos ma-file ka bi mayor, pwede na? Base ko na no lang to ang ginfilean nga posisyon sa kandidato nga buslan niya, di dira lang. Dira lang siya ma-focus action direct. Dawa mo nang pag-intindi ko Kasi sa di mga... ba base kung incumbent councilor o hindi man incumbent councilor, kapapili lang councilor na nag-withdraw siya tapos ma-file sa mayor kay si Mayor Sarang Opda niya, daw mo na bla? Oo. Hindi? Hindi man. Kaya ang pag-intindi ko ni sa mga national nga mga balita kung councilor, councilor man buslan, no? gani. Kung naman action Eric, no? Kaya mo na, balantayan. Damo pa ni changes action nila, no? Correct. Kaya manabala kung sa national may mga substitution, base sa Bacolod may raman sang substitution. Sadya gini mo. Amo nang lato nato ng mga... Amo na balantayan ta? Oh. Ay, balatak, ano na actually sa substitution, yun na tawag action Eric. Oo, ngaw. So, dito, do style bala. Oo. Dito, yan, naginahinto nyo kami. Hindi na mga into ka mo. Pagdaga na ka mo, pa-isti-isti pa ka mo. Gani. Ako na lang style ako, no? Ako na style. Ang style niya, nag-work na ni kay Duterte. Tuod no, may mga nasunod ba, no? Tapos si Dinyo, ang iya, siningagin buslan mo si Dinyo nag-file, tapos Gani. siya nag-replace. Puwerte, no? Amo ng mga balantayan actionary kay maginuwa ni sa masunod. Damo pa ni development sa pagpapolitika, especially before or after sang November 15, no? Amo na subong travel nga mga politiko from one LGU to another LGU action na Erika. Oo. At dito sa may Bacolod ting Negros Occidental, hindi man malikawan, no? Nga kadamo sang mga national or figures Gani. nga yara sa politics ang nagapulo pabatsyag. Oo, kag ang nagapulo pa ba, tiyag, damo magkatabid siya nga mga kuwan man kapapili, no? Syempre. Sakay man mong. Gasakay man. Siya yawat pa ni. Oo. Sana all nagapabatsyag. Gani. Ba? Kaya abi ko gani ang mga kalag pabatsyag sa November 1. Ang mga buhi igliya. Ang buhi, gani ko mga pabatsyag. Gani. Muna actually kang balantayan. Kaya speaking of kalag, atigin checkar man natin ang pinadiri ka mga sitwasyon sa mga public at private cemetery. Demusta Sa din? syudad sa Bacolod. Ito sa may Canada Public Cemetery, kay diri sa Bacolod, tatlo din yung public cemetery naton. Canada, Burgos, Kagandumanan. Oo. Ang sa Burgos, ti ura di na lubong wala na dayo lubong additional. Gani. Agati ang handumanan kag ang Canada mo subuang may mga bagpo nga lubong actionary. So dito tawhay to kay na. Okay. Tawhay to ang area no ti may ginisala man kita mga nagapangubra dito mga lapida, may aras ang mga caretaker. May mga nagapaminta. Nagapaminta. Gapanghawan. Gapanghaon ni no gulan. Kaya masulod ko na isa pa kay nagulan. Nagulan na. Wala na si Ulan. si Mr. Ulan. Ti amo na dili nga pag ti amo ni nga ti dapat damo ni kakadto amat-amat talaga ti sa 30 to November to ti hindi na kana pwede ka bisita na mo. Correct ka. Si Papang pa wala sa Papa. Ha? Pang. Gawin. Ti ano wala ka pasulos patrol? Sorry, sa tuloy po, masalad lang. Na ano mo si Papa nga do halita niya kao? But line ni masakit ako na rin. Ate importante ba hindi na basa dila? Wala sa kabatsag ka wala niya. Di mo siya kabatsag ulan niya? Sa kabatsag, total na bakunahan. Tigis apa lang na siya, kumplito na. Isa pa lang na
iya dos action Eric. Ay, di mo siya nagsunod? Wala Kami wala wala pang siya schedule, no? Wala pang schedule. Ginawa siya pa para makakuha man sa sang 2,000. Kani. Kunyari ka tang balik ta sa patio, ti damo. May mga nagabisita na gilman din. May nagabisita action Eric, pero mula ang iban laban aga pang nagakato sa mga patio like dito sa may Granada Public Cemetery. Okay. Panaga ti damo-damong tao pero panahapon kay na daw limited action Eric jutay. Oo. Ang nagasindi kay na nagtapanamo to may mga lubong pa nga ginapatigayon sa sining mga kay na sang hapon may schedule lubong. Oo. Dira sa may Granada Public Cemetery ti amo to laman man to mga immediate family, ang mga nagtambo Gani. action Eric. Limitado mo lang ro nagkumpanyar ko, no? Yes, more on immediate family action Family, Eric, mga oo. himata, no? Well, kita ka to pulis lagaw to, la. May bitaw lang to kay na traffic enforcer. Pero pulis, why? Waay. Yung was pa, asada sa simana, pagurong deployment Tapos, siguro. ang mga police Temprano. assistance desk, Oo, action Eric, nan. kay may mga pads man ang ginabutang aton sining BCPO. Diyan eh. Kag tiba sinatimingan lang kay nang wala dito police no sang nagpatulong ang patrol. Oo. Para sa may Granada Public Cemetery. Ang Granada, ano niya, bukas niya action Eric, kay bisan gabi, pwede kay ako kami kasindi. Oo, Like kay nati, unlike Bladri sa may isang una, sa Burgos, nagatira Oo. ni action Eric, kaya kung hapon, kasi Oo. kung mag-abot ka ng mga alas 6, the next day, kinakasirado na. Pero dito sa may Burgos, sa may Granada Public Cemetery, bukas to ya. Okay. Kumbaga dito sa caretaker action Eric, kag pwede ka to gani. Kasi hindi mga alas 8, alas 9. tipo sanag mo ng sipatyo nila, da? Talaga. Oh, importante ito nga sanag bla, hindi dulom. May alas ng action Eric dito ya sa may Granada Public Cemetery. Tagtawhay ito ya. Kaya ito yung mga informers at lies. Wala ito yung wala sa mga nag-start sa sulod action Eric. Wala ito ya sa may mga unlike sa may Burgos nga before, may mga bypass or the other week, may mga bypass operation. Gani. Ito ya ito katawhay ito yung action Eric according man sa caretaker. Nga si Sir, di nga ngalan nagkita. Si Sir Pagansan, no? Okay. Si Sir Georgie Panagsagan. Okay. Georgie Panagsagan, listener niya siya ni Action Fred. Okay. Nagkapamati niya siya kung kagako na siya na Rick. Diyan mo ito ginmension niya nga amo na kung gabi. Pero ito yung kasi hindi like mga nagatrabaho kabi. 8 a.m. to 5 p.m. hapon tayo mo mga out mga 6 abi or 6:30. Pwede ka tayo kasuludan na kung magluyag mo magsindi sa nga kandila. Okay. Unlike ba sa Burgos nga mayroon siya na rin sang pader. Oo. Kaya dito sa may Granada Public Cemetery, dumera man sang arkong may entrance. Pero may piyak din nga portion ito ka-open bala. Ito hindi siya totally enclosed, no? Ang nga public cemetery, rason nga kung ang imo sining patayara malang sa sagwa, Okay. no? Nalubong, kati pwede ka lang niya kasulod nga bisan wala niya bisang bantay dira. Pero Oo. kay may sanag mo na siya na rin ka. Good. Ang Ang importante Granada sanag. Yes, amo lang importante no kay ti amo na daw ikit-ikit pila man ka kolom, pila man ka raya-raya ka mga pensionary ka. Gani. Ang importante na sanag kag orderly no kag tinlo na Yes. ang alagyan padulong sa panimalang pansyon sa imo sining himata actionary ka. So amo na kay na nga sining observation dira sa may Granada Public Cemetery. Matcha ko ang pag-istrikto guro sa mga private kag public cemetery guro will start next week guro kay may mga deployment na sa police action diyan. Yes. Action day. Yes, action direct possibly. No? Kaya na sa may Memorial Park naman, Oo. adamo to kay nga like pati sa mga hilamon, sa Oo. palibot sang pansyon. Oo. Pero kita na mo to kay nani papang mga mausoleo to do nakahipid na. Do tinlo na. Tindo na to pwede ka tulugan. Temprano pa sila guro ti balaman nila guro ang dalagan sang kuan mo. Oh, kay namin nagapaminta. Mayara actually nga ti kun tisan kaya magpaminta. Oo. Kung gusto mo tayo magtira, pwede nga ikaw na mismo ang magpaminta actionary ka. Gani man. Kag kung natamad ka, mayara man nila sa mga luyag nag-offer sila sining mga services para Sulan mo magpaminta lang? actionary. So, ulan mo lang. Oo. So, muna, no, ang pinaka mga service kita sa may Memorial Park, sa may Alihis, nga ti damat-amat damo ang tao para magsindi sa kanila kag Oo. early nga visit Oo. sila sining mga himata like pero sa may memorial siya like pwede ang ibang tayo tayo sining mga tent Oo. like mga tent nga nagadiner pila ka oras may sambayan sila ang mga canopy ginaplastar pulokaon kasi pagdugay-dugay after hindi makapauli Nan. kaysa una mo yung tradisyon mo Oo.
ng kung mga pribado nga mga patsyo. Oo. Ay ba may mga concert na pero subong may mandos may being a closure 30 no October 30 to November 2, 2021 at may mga adjustment man since ikaduha na ini nga tuig sang dumdumon ang Todos Santos in time of pandemic. Kamu man nga pamilya, i-adjust man ang inyo kagalingon iti kay halimbawa 30 to November 2 hindi na pwede ka mo kubisita ti subong pa lang temprano bisita na kamo. Amo na namin kung aga kay ibanti para mabalasan ka bala. Gani Wala to pa yang 1 kag 2 kung pwede ka man lang ani kasindi ka bisita si minatay mo ya before November 1 kag 2. Yes, sila binang iban nga mati, iban ang ibanti may mga appointment, may mga trabaho. Kung hindi ka gimangani kasindi sa 1 kag 2 dir bisa sa balay mo na ngani, pwede kasindi kandila mo. Pwede, good. Buta mo na picture sa imo minatay da, okay na kasi hindi naman ang minatay mo hindi kadto sa patio kay may COVID. Ang iban sa altar. Muna. Pero make sure lang ang altar hindi masunog. Amo gana sa ikaw barantayan man kay may mga incident na natabo before nga bangod man sa mga napabayaan nga kandila nga wala na monitor nagaresulta sa pagkasunog mo na may mga advisory man ka campaign ang Bureau of Fire Protection regarding sining pagdumdum sang Todos sa Los Santos Action Erica. So sa sining nga matinion ang BFP refill diri sila sa may laguno masunog. Dito base na use ko lang nila sa tubig kay na base pag deliveran sila guro. Pasib ara pasubong sa subong ang Bureau of Fire Protection kay refill diri sa tubig action diri sa may tubangan gid sa Capitol Laguna. Karon bla diri sa night patrol bla karon base makachimpo karon makachansa ka balik kaliwat sa patio tanong mo kung may nagabisita pa kuno mga oras bla. Pwede action Eric, no? Panilagi lang karon. More on public siguro kayang private may mga regulation mga naga-close sila action Eric tuwing gabi. Check natin karon no kung meron sang night time na pag-visit sa mga public cemetery. Yes. So, first na recommending observation report sang patrol nga madulong natin sa buong Sabado sang hapon. Ini ginadurong sa inyo sang DT report ang patrol ang action nyo. Action dahil sa Lazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa action. Una nga papalaga sa patrol to Crossfire Patrol Action Dale Salazar. Balikatan na karon sa Action Dale pag may time. May hapon nila kay Police Master Sergeant Kuya Joselito Lugo and family. Naga-monitor gid sa aton si paring Roger Montalvo. And family nagapamati gid ka nagalantaw diri sa aton sini nga pagpangalagad. Kay Dairona Travarihida sa kay Kuya Fred Foss Noble Jr. and family. Kay retired Police Colonel Ulysses Ortiz and family ga monitor gid sa ato no. Sila ni Jojo Armamento. Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey kag si Ana Sinoro kapamati mano. Sila ni Melben Piñapel. Magabalik ay nyo sila nga palatutunan when we come back. Report lagi ka sa ato sila nga mapatrol na unit reporters pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awa nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na pangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan
ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidulog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve. Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Balik din sa aton nga pagpangalagad. This time, i-check na ang mga report na gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Alang-alang ang signal ni Aksyon Alvin Graba. Ship kita sa ilo kita sa report ni Aksyon Artay Hupon. Din parte sa report nga ang Comelec Bacolod nakatigayon nga makakomodar sang 2,456 ka mga individual nga nagparehistro sa surod lamang sang 5 kadlaw. Yari si Aksyon Artay Hupon, line number 3 sa report. Aksyon Art, may hapon, please screen. May hapon, Aksyon na Eric, amo na siya numero ginawag mo ang kanamuon sa mga tigayon nga nag-akomodar sa Comelec Bacolod sa 5 kadlaw nga ginapatigayon nga extended voters registration sa mga mall, no? Nga siya nag-umpisa sa itong Lunes, itong gapon lang na adlaw, Aksyon na Eric. Now, sunod din kay Attorney Katrina Kanya, ang Comelec officer sa Sulad sang Bacolod. Sila niya ang expectation na mon ang last week nga patigayonon nga voters registration sa University of St. Lasal Gym sing mangyapon ang karamuon sa numero domo amo man ang kaanggid. Ang bitalang ugaling sa Lasal Gym kay at least may pulungkuan marakag komportable nagaparehistro kay kung sa mo Aksyon Eric daw ay gitman niya sang alam niya ginaprovidean sa pulungkuan mo. Tigre ay sa Lasal, isa nang ilang mga upod rantor or ang mga upod sa mga kaparesto na may arap lang na charge ko galingon nila, may mga diferensya at kung upod niya sa registrants na nagaproseso. So, sunod rin niya, importante nga mga magapares sa parabot na masulting simana dapat sundon din niya ang
protocol. Yari information kita ni Attorney Katrina Kanya. Sa 5 days sa action art mera kita nga 2,456 ka applicants nga na accommodate. So next week ara kita sa Lasal may ara kita 25 to 30 na siya so sa katapusan. Same man gyapon nga queuing numbers ang aton nga ma-issue kag the same numbers man sa aton nga applicants ang ma-accommodate naton sa kada adlaw naton nga schedules ng registration. Ang manamit lang niya kung confirmation kag palayag ni Attorney Katrina Kanya. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niya action art tayo grupo na sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Action Art tayo po report gikan sa New Government Center. Dugang sila karon nga detalye iba nga mga updates sa NGC. Abatian karon sa pamalakat sa Action Firing Line with Action Boy Duran. Alin sa report ni Action Art tayo po sa luhat nabi kato sa Patrol 2 si Action Dale Salazar. Sa latipo niya sini nga mga balita durante sa paglibot-libot niya sa pila kabahin sa syudad sang Bacolod. Ngayong hapon dira sa mga membro sang Operation Tulon Task Group, mga OTTG taxi driver naton nga naga-monitor karon nga hapon. I-check ta sa Action Dale Salazar sa aton sining Patrol 2 sa U Communication. Action Dale, please come in. Okay. YC Action Dale. Action Radio Philippines Standard Time para 5:52. Mabalik kita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Si Mami. Mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang piligan padayon Action Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod. Agud madulong ang balita. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pwede kita panahon sa ato sinipalagad Action Report After Edition Sabado nga presentation. Liwat ini magatakop balik ini sa Lunes. Ato sining mapatrol unit reporters in action nga napalagad karon nga hapon aksyon Artay Hupon, aksyon Dale Salazar back to back, aksyon Papang Nixon Tahom. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon An Defensor, kag Aksyon Firing Line with Aksyon Boy Duran. Sa ngalan ni Loverboy, Aksyon Marlon Hinabaya. Opo diri kay Aksyon Henry Spurgar ato technical partner sa Studio A. Opo diri kay Aksyon James Baikin ato sining IT expert. Opo kay Broadcast Engineer Edward Balico sa transmitter. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanor. Salamat gid sa inyo sining pamati. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Doktor! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon